Sa number 10, ang habagat ang naghinay na. Mainit nga panahon, mahimo na maeksperiensya sa Visayas. May bagyo nga ginamonitor ang pag-asa sa gwa sa PAR. Ang habagat ang padayon nga nag-aapekto sa Pilipinas pero hindi na amo kabunok o kung mabunok ang ulan nga dalong sini. Sunod sa pag-asa sa Visayas kag Mindanao, maka-eksperyensya na sa mainit nga panahon pero posible sa gihapon ang pag-ulan. Sa Visayas, nalakip na ang isla sa Negros, mangin mainit kag mapaang. Ilabi na kung udto, tubtob, maghapon. Pero tungod sa localized thunderstorms, may posibilidad sa gihapon sang pag-ulan kung hapon kag kung gabi. May tropical storm na ginamonitor ang pag-asa sa Guasang Philippine Area of Responsibility nga may international name nga Nangka. Wala ini sa direktang epekto sa Pilipinas pero iya nga ginabutong ang habagat nga amo nagadala sang ulan sa Luzon. Panugyan sang pag-asa nga bisan maka-eksperyensya na sa mainit nga panahon, magbalon sa gihapon sang payong para may panagang en kaso nga magbubo ang ulan.